the best, itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga dikalitag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Masgin pabaskog, masgin pasangkad, kag masgin pasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Simbahan na nagapamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan, nagasakdag sang nagakabagay nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyog sang paghinunanon, nagapasanyog sang pagbuyluganay, sa tunga sang mga reliyon kag katilingban sibil, nga nagaamlik sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinililian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan. Sa pagtutoy sang Espiritu Santo, kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen, sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sa maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyano.
balita, ambag nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa kanyakanyo. SP na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 11:37 sa aga. CMN News Live. CMN News Live. CMN News Live. Maayong aga Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong aga Pilipinas. Mayong aga sa aton nga mga kauturan nga matag palamati sa 16 ka makabanwanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka makabaranggayan sa syudad sang Rojas. Sa gihapon nagapamati kamo diri sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sa Archdiocese of Capiz. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton nalangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Renflor, Technical Director Alagad Mingming Huego, Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa aton nga mga technical staff, Alagad Ana Marie Ledesma, Alagad Albert kag Jonas Pastrana. Mangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa para sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Nagapalabot kita sa aton nga pagpanamyaw sa aton makalagad kag best friend sa kuto malabutan sa aton nga pagwaragwag. Subong adlaw sang Lunes, and thank God it's Monday again. At sa 26 kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Mayong aga gid sa makalagad kag best friend naton, ilabi na sa stantay uno ka mga parokya kag mission stations diri sa Archdiocese of Capiz. At the same time sa makalagad kag best friend naton dira sa may Chodor Arsenas Trade Center sa may Burgos Talipapa, sa tanan nga merkado publiko kag mga talipapa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Kinapabot naman naton nga pagpanamyaw sa makalagad kag best friend naton sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayong agaman sa mga lagad kag best friend naton nga yara sila tag sa ka mga panimalay, opisina ko na eskwelahan. Kamusta ka ba mga kalagad? Lunes na naman nga adlaw, damo sang hilikoton, damo sang trabahoon, damo sang talapuson na naman, no? Mga trabaho kita kung lubrahon nga wala matapos ang nagligad nga semana, subong paspasan na naman sumong. Kabay pa mangin mabinungahon, no? Ang aton nga Lunes nga adlaw mga kalagad. Sa mga best friend naton nga nagapaniaga da subong happy lunchtime sa inyo, ano? Una daw Timothy atag lang samo. Sa mga nagaluto pa lang da, nami alang luto nyo, halong sa pagluto. Kay once nga manaming luto nyo da mga kalagan, manami man ang mood sa makatilaw sina. Kung may sulusubrada, ipaabot nyo lang di sa Spirit FM. Bukas aton nga ganhaan. Ganhaan. Dari sa aton nga stasyon, no? Sa 88.1 Spirit FM Rojas. Dari lamang na sa may Archbishop's Residence Compound sa Lawaan, Rojas City. No? Dari sa may St. Pius Datan Seminary Compound, mga kalaga. Kaya nga pabati-bati lang. Tapos sa may buluan nun sa tingpusuon, dang magatag man sa sudan.
Sudaan lang yaw. Okay, may may kanon na di Sabi sa mga nag-fiesta da. Subong or basi nag-fiesta sang liga adlaw may bilin pa kamo dahil padala nyo lang. Sa mga kalagad naton nga nagabiyahe subong halong gid mga kaalagad kag best friend. Magaman sang pagpangamuyo. Agod mangin safe and sound naton nga pagpanglakaton subong adlaw sang Lunes. Di man kamo padulong mga kalagad. Tigabay pa no sa atong mga drivers, mga konduktor, ka mga pasahero o halong gid, o doble halong, mas mayo triple. Kay manti matsyempo nga nagaulan-ulan, medyo mabulubaskog ang ulan kag maduludanlog ang dalanon. Hindi naton mapiho mga kalagad ang karsadahon. So kabay pa, hindi kita manginharas-haras, hindi magpadaso-daso o kon padasig-dasig dalagan sang salakyan nyo da. Agod nga makabalik o kung makapauli kita na kompleto nga aton nga lawas hunahuna kag tagipusoon kag kalag. Alas 11:42 diri sa aton nga pagpangalagad. Ano mga ginaubrayon da mga kalagad kag kabasa friend, kami anay bahala sa mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo may baluan subong adlaw sang Lunes. Kag karon sa aton nga mga pangulong dinalan Headlines. sa aton diri nga mga balita sa balita lokal. Kapis nagpagkit sang panibag-o nga maragtas matapos ang pagtangdo kay Bishop-elect Villarreal. Samtang Cultural Center of the Philippines Pasinaya 2026 pagapanagbalayan sang Kapis. Sa balita regional, dinagyang 2026 fluvial kag foot procession nangin matawhay sa Nigsaka Pulisan. Sa mga balita national, Presidente Marcos wala sang nagatipan rason nga nagabalatian suno kay Senadora Amy. Samtang Department of Health kag PhilHealth benefits sa middle class inaduso nga dugangan. Sa dugang nga balita national, dugang nga sweldo, top concern sang Pinoy sandig sa survey. Samtang sedition kag rebellion batok kay Barsaga pagasulbaro na sang Department of Justice o kon DOJ. Sa aton nga balita sa simbahan, Santo Papa naghinyo sa mga obispo sa Pilipinas nga pabaskugon ang paghugpong sang simbahan kag atipanon ang mga migrante nga mga mamumugon. Sa aton nga ay abia balita, pamilya naghilibion sa mga sobre nga ginbilin para sa ila sang nagtaliwan nga lola. Kag sa aton nga showbiz balita, Beauty Gonzalez nagbalik sa Pinoy Big Brother bilang isa ka house guest. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 11:45 diri sa aton nga pagpangalagad. Bago ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita, gibalon anay naton ang lakat sang panahon. Sandig sa datos sang TUST Pag-asa. Spirit Weather Update. Sanig mga kalagad sa pinakuling report sang Pag-asa, alas 8 ang taknakina sang aga, wala sang low pressure area kon LPA nga ginamonitor na posible mangin tropical cyclone. Apang sa gihapon, ginapanugyan ng publiko nga makigangon sa Pag-asa para sa dugang nga mga updates. Sa aton nga weather advisor number 8 para sa sining shear line, may mo makexperiencia sang mabasko nga pag-ulan. Subong tutubwas kadlaw Enero 27 nga nagalabos sa 50 to 100 mm ang Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands kag Surigao del Norte. Samtang sa aton nga daily weather forecast, ang Caraga, Eastern Visayas, Central Visayas, Sorsogon, Masbate, Camiguin kag Misamis Oriental ay mo mag-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malakang paulan-ulan pagpanagub kag pagpanginat dala sang shear line. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tiyon sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sabay naman sa Cagayan Valley, iban nga bahin sang Visayas, iban nga porsyon sang Bicol Region, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Oriental, Mindoro, Marinduque kag Romblon. Sugman ng Metro Manila, iban nga bahin sang Luzon, may mo makexperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malakang paulan-ulan dala sa northeast monsoon, wala naman sa anong epekto. Sa iban nga bahin sang Mindanao, may mo makexperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malakang paulan-ulan pagpanagub kag pagpangilat, dala naman ini sang localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslide labi na sa tiyon sa mamunog nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition,
Ang eastern section sang Visayas kag Mindanao mahimo maka-eksperyensya sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan nasidlangan padulong sa naminhan. Ang karagatan mangin mabaskog, ang balod naglabot sa 2.8 to 4 meters. Ang northern kag eastern section sang Luzon mahimo naman maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan. Ang karagatan mangin kasarangan tubtob sa mabaskog, ang balod naglabot sa 2.5 to 3.7 meters. Ang iban nga bayan sang Pilipinas, mahimo naman maka-eksperyensya sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin nagikan sa naminhan nasidlangan. Ang karagatan mangin kasarangan tubtob sa mabaskog, ang balod naglabot sa 1.2 to 2.8 meters. Minimum temperature naton sa mga adlaw 20.2 degrees Celsius. Alas 6:30 ang takna kaina sang aga. Maximum temperature 29.2 degrees Celsius. Alas 3:30 ang takna karon sa hapon. Nagbutlak sa aring adlaw alas 6:25 kaina sang aga. Magatunod ini alas 5:52 karon sa hapon. Samtang sa ato naman nga regional weather forecast, partikularmente diri sa Visayas kag sa bugos nga probinsya sang Capiz, subong adlaw mahimo kita sa gihapon maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan. Ang hangin mangikasarangan tubtub sa mabaskog. Nagikan sa naminhan nasidlangan, samtang karagatan mangikasarangan tubtub sa mabaskog. Minimum temperature nato sa mga 24 degrees Celsius, maximum temperature 29 degrees Celsius. Buwas kadlaw sang Martes, may na makita mag-eksperyensya sa kasarangan tubtub sa mabaskog gayop sang hangin, nagikan sa naminhan nasidlangan. Ang karagatan mangikasarangan tubtub sa mabaskog, samtang ang balod manging kasarangan tubtub sa mabaskog. Minimum temperature naton buwas kadlaw nagapabilin sa 24 degrees Celsius. Maximum temperature nagapabilin man sa 29 degrees Celsius. Spirit Weather Update. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:48 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton nga pagbalik banwa, ang kaundan sa aton gipanglinyada nga balita diri sa Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo. Standby. Matungod nga balita, tambag nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo nawala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa kanyakanyo. SP na, SK pa. Spirit Balita, serbisyo kag komentaryo, SPSK sa Spirit FM Rojas. Gusto mo bala sang preska kagalidad nga pagkaon sa imo panimalay o kon negosyo? Sa Carl's Poultry Supply, mayara kita sang preska nga itlog kag dressed chicken nga sigurado nga malimpyo, luwas kag barato. Perfect para sa imo negosyo, karinderya o kung bisan sa adlaw-adlaw nga kalanon sang imo pamilya. Bakal na sa Carl's Poultry Supply para sa pamilyang Pinoy, the freshness you deserve. May branches kami sa Rojas Avenue, Rojas City, sa luyo sang BY & Sons, Kilometer 1, Rojas City, sa Brotarlo Building, kag Chidoro Arsenas Trade Center. Para sa inyong order, makigaangot lamang kay Mr. Ian Adonay, Sales Manager sa 0908-875-7558 o kung kay Miss Jocelyn Bautista, Booking Agent sa 0908-819-2446. Mahimo nyo man nga ma-follow ang amon Facebook page kag Instagram account nga at Carl's Poultry Philippines. Carl's Poultry Supply, preska kag sigurado. Here's Father Francis Lucas, Executive Director of the Catholic Media Network. Ang Pilipinas ang pinakamataas ang teenage pregnancy. Yung edad na 15 to 21 ay dyan nagsisimula ang maraming mga buntis. Ang dahilan po niyan, unplanned sexual encounter o kaya peer pressure, lack of information sa mga kabataan, family breakup, wala na rin o kulang na kulang ang halimbawa na female sa mga tahanan. Ito po ay symptoms lang ng kondisyon ng socio-economic. Mahalaga ang mag-anak. Ito ang ating nakikita ngayon na mahalagang mahalaga ang bawat tahanan na nag-iibigan, nagtuturo sa mga anak at hindi lang puro ang simboyo ng kalooban ang pinagbibigyan. For more, visit catholicmedianetwork.org or download CMN Live app. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton.
Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rasya sukon pula-pula sa panit kag pagdugo sang ilong o kun baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan, limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ining pahanumdum ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Matungod nga balita, tambag nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa kanyakanyo. SB na, SK pa. Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. SPSK sa Spirit FM Rojas. Oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 11:53 sa aga. CNN News Live. Balik diri makalagad sa aton nga palatuntunan sa 88.1 Spirit FM Rojas Spirit Balita, Serbisyo kag Komentaryo. Sa gihapon kaupon ninyo Alagad Real de la Rosa. Diretso kita panwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sa 88.1 Spirit FM Rojas News Team. Diri sa aton nga pagpangalagad subong adlaw sang Lunes. Nagkaroon sa aton labing unang nga balita sa balita lokal. Capiz nagpagkit sang panibag-o nga maragtas matapos ang pagtangdo kay Bishop-elect Villarreal. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagpagkit sang panibag-o nga kasaysayan ang pagtangdo kay Bishop-elect Cyril B. Villarreal nga nagadugang sang isa ka importante nga kapitulo sa eklesiastiko nga maragtas sang Archdiocese sang Capiz. Samtang ini nagahanda sa pagsuulog sang duha ka mayor nga hitabo subong nga 2026. Ang ika-75 nga anibersaryo bilang isa ka diocese kag ang ika-50 nga tuig bilang isa ka archdiocese. Si Bishop-elect Villarreal ang tumandok sang Mambusaw, rason nga siya ang ikaduha nga anak sang banwa nga ginbayaw sa pagkaobispo, kasunod ni Bacolod Bishop Emeritus Vicente M. Navarra. Ini nga kadalagaan nagabutang sa Mambusaw sa tupad sang Dumalag, isa pa ka banwa sang Capiz nga kilala sa pagpatubas sang duha ka talalupangdon nga mga lider sang simbahan, si Monsignor Antonio F. Rondoza nga una nga arsobispo sang Capiz, kag si Cardinal Jose F. Advincula ang karon nga arsobispo sang Manila. Ang banwa sang dao mayaraman sang pinasahi nga lugar sa sining record. Ang St. Thomas of Villanueva Parish ang isa sa pila ka mga parokya nga nakapatubas sang duha ka obispo gikan sa mga kaparian sini. Si Cardinal Advincula kag si Bishop-elect Villarreal pareho nga nag-alagad bilang mga kura paroko sang parokya antes gintawag sa mas mataas na posisyon nga nagapakita sang papel sang parokya sa pag-atipan sa mga bokasyon kag pastoral nga pagpanguna para sa pag-alagad sa guwa sang lokal nga simbahan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Manabugi nga salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gindolong report diri sa aton nga pagpangalagad. Ang makasaysayan nga kulugan sini nga kadalagan ti nagalabot tubtub sa karon sa bug-os nga Capiz kag Pilipinas. Antes ang sibil nga pagbulag sang probinsya sang Capiz sang 1956, kantes paman matukod ang diocese sang Kalibo sang 1976. Ang anay nga diocese sang Capiz kag ang naupod nga probinsya nagpatubas sang duha ka arsobispo sang Manila. Inisan dahil
Archbishop Gabriel M. Reyes tumandok sang aklan kag pinakauna nga Pilipinong Arsobispo sang Manila kag si Cardinal Jaime L. Sina nga nagserbisyo man bilang unang rektor sang St. Pius X Seminary sa siyudad sang Rojas. Sa mas bago nga panahon, pagkatapos sining eklesyastiko nga mga pag-uswag, ang Archdiocese sang Manila liwat nga gintugyan sa isa ka anak sang kapisa agi kay Cardinal Jose F. Advincula nga nagapungko sa karon nga Arsobispo. Kadungan sang pagmarka sa Archdiocese sang kapisa ang iya Jubilee Year, ang appointment ni Bishop-elect Villarreal nagatindog bilang pamatuod sa tayuyon nga kontribusyon sang kapisnon sa mas malapad nga misyon kag liderato sang Simpahang Katoliko sa Pilipinas. So, sa liwat no sa ngalan sang bugos nga pamunuan sang 88.1 Spirit FM Rojas aton ginakalipay kag ginapaabot ang hantop nga pagpasalamat kag pagpangimbulahan no, sa pagpasalamat sa aton nga mahal nga Dios sa sining bugay, hindi lamang diri sa aton sa Capiz kag sa Kalibo kundi sa aton nga lokal o kon sa aton nga simbahan diri sa Pilipinas. At the same time pagpanginbulahan sa aton bag-ong obispo no sang Diocese sang Kalibo, si Bishop-elect Cyril Jojo Villarreal. So ini isa kadako nga bugay no, nagikan sa aton mahal nga Dios nga makahatag no sang panibag-o nga obispo sa Diocese ng Kalibo kag of course isa ka bugal man sa aton bilang mga kapisnon. Okay, so sa aton nga pakig-angot mga kalagad no, na-post man ni actually sa isa ka Catholic page no, ang Saints of Today. Sa tigin na pangalanan sini ang mga nangin obispo o arsobispo nagikan diri sa Capiz nga nagapangalagad sa simbahan sa bugos nga simbahan diri sa Pilipinas. Sa nambata na gani kag sandigman sa aton nga isa sa mga istorya naton nga kaparian no kagaton nga nagaserbe sa karon nga Chancellor Father Didar Duarte sa aton pagpakig-angot ng aton nga diocese o nining aton archdiocese nga anay isa ka diocese na tukod sang 1951 kag ini no ang probinsya sang Aklan nga anay bahin sang Capiz ang ginseparar tapos nga tukod man no ang probinsya sang Aklan pinaagi sa Republic Act number 1414 naging permahan ni anay Presidente Ramon Magsaysay sa tuong Abril 25, 1956 kag sang 1936 ang diocese no ang aton nga diocese sa Capiz nangin akong gimbayaw bilang isa ka archdiocese sa dinti nagpamuad ini no kag nagdihon sa panibag-o nga diocese no ang Kalibo sa probinsya sa Aklan kag pinaagi sini mga kalagad no tuman ka manggaranon sa aton nga maragtas may yara na sang 14 tanan ka mga obispo kag arsobispo nga nangin bugay no, ang mayara kita diri sa Capiz sa isa-isahon tani mga kalagad no na diri si Cardinal Jaime Sin anay nga arsobispo sang Manila nga natawo sa New Washington Aklan on sa tuanay ti kabahin sang Capiz no New Washington Capiz subong ti bahin sang Aklan. Of course sa matandaan nato ng rektor man dari sa St. Pius X Seminary dari sa Lawaan no sa namtangan mismo sining compound naton dari sa Archbishop's Residence mga kalagad. Kag of course isa pa diri no ang sanambata na Cardinal Jose Advincula Jr. ang nagaserbe sa karon nga arsobispo sang Manila nga natawo sa banwa sang Dumalag diri sa Capiz. Kag subong man dugang padari sa mga nangin na arsobispo sang Manila ang Archbishop Gabriel Reyes, labing unang Pilipino arsobispo sang Manila nga natawo sa Kalibo, Capiz. No, kag karon bahin sang Aklan. Dugang padri makalagad sa Archbishop Antonio Frondosa, anay arsobispo sang Capiz nga natawo sa banwa sang Dumalag.
Of course, ang aton karon nga Arsobispo, Archbishop Victor Bendico nga natawo diri sa syudad sang Rojas. Archbishop Midifil Billones, o Archbishop Dodong sang Archdiocese of Haro nga natawo diri sa Banwa sang Panay, diri sa probinsya sang Capiz. Dugang pa diri si Bishop Warlito Kahandig, anay Vicar Apostolic sang Kalapan, na natawo sa Banwa sang Dumaraw sa Capiz, diri sa aton sa Capiz. Subong man si Bishop Ciceron Tumbukon, anay obispo sang Cabanatuan nga natawo sa Banwa sang Ibahay, Capiz, karon bahin sang Aklan, no? Ibahay Aklan. Subong man dugang pa si Bishop Raul Jose Martinez, anay obispo sang San Jose de Antique, no? Kag natawo sa New Washington, Capiz nga bahin sa karon sang probinsya sang Aklan. Bishop Vicente Navarra, ang Bishop Emeritus sang Bacolod nga natawo sa Banwa sang Mambusaw. Bishop Jose Corazon Talaok, Bishop Emeritus sang Kalibo, nga natawo sa Tangalan, Capiz nga kabahin subong sang Aklan. Bishop Gabriel Reyes, Bishop Emeritus sang Antipolo, nga natawo sa Kalibo, Capiz kag nangin bahin man sang Aklan. Bishop subong, no, ang bag-o mga kalagad, Bishop-elect Cyril Villarreal, ang Bishop-elect sang Kalibo nga natawo sa Banwa sang Mambusaw diri sa Capiz. Kamuni ang listahan sa mga Capiz noon bishops na mambaltan, no, tuman ka nangin sadsaran sang mapag-on o kung mapag-on nga pundasyon sang pagtuo sang aton nga mga kauturan, kung pagtuo naton tubtob sa karon, kag ang pag-ubay sa aton sang mahal nga Dios. Ginabugayan kita sang madamo nga mga lideres sang simbahan nga nag-serbisyo, no, sa tagsa nila ka mga katungdanan sa iban nga diocese o kon archdiocese. Of course, ang sa bahin naman naton nga mga tumluo, di amo ning aton panawagan ang padayon nga pagpangamuyo para sa mabinungahon o kon mas mabinungahon pagin nga bukasyon sa pagkapari o na reliyoso nga kabuhi, di lamang diri sa aton sa archdiocese kundi sa bugos nga Pilipinas. Kag mambaltan, no, nga damo sa gihapon ang aton o kon dako sa gihapon ang aton nga pagsalig sa sining bukasyon o kon na paglambo pagid sang bukasyon sa aton nga lokal nga simbahan. At the same time, pagpangamuyo sa aton karon nga mga seminaristas, sa aton mga kaparian, sa aton nga mga madre, no, kag iban pang kalagad nga nag-serbisyo sa religyoso nga kabuhi. And hopefully, no, aton man nga pangamuyuan ang mabinungahon pagid nga pagserbisyo o pag-alagad sa aton nga mga kauturan sa tagsa Manila ka mga katungdanan. Okay, so sa dugang nga mga updates sina, no, especially sa Episcopal ordination sa atong pinalangga nga Monsignor Jojo, ibantayan lang ninyo diri sa ibang public affairs program sa Spirit FM Rojas kay aton inaiga palayagman sa kahanginan. Of course, ti araman iban nga mga impormasyon, no, sa aton nga mga official Facebook pages sa Chancery Arzobispado de Capiz. Okay, so aradara ang curriculum vitae sa aton nga Bishop-elect sinambal talaga ni, no, natawo sa Banwa sang Mambusaw sang Marso 1, 1974. Kag nag-eskwela sa elementarya sa Mambusaw Elementary School. Igipadayon ang priestly formation sa St. Pius X Seminary diri sa Lawaan. Sa tapos niya nga high school sang 1991 kag nabaton ang Bachelor of Arts in Philosophy sang 1995. Gipadayon ni Bishop-elect Villarreal ang iyang seminary formation sa Manila, partikular sa University of Santo Tomas Central Seminary. Natapos ang licentiate in Sacred Theology sang 2000 sa UST Faculty of Sacred Theology. Subong man iyang MA in Theology sang 2000 sa UST Graduate School. Bangod sa iya man nga interest, no, sa moral theology,
naging kuha man sini kung nagkuha ini sang advanced studies sa Austria. Kasadiin na baton sini ang degree Magister Theology and Moral Theology sang 2012 nagikan sa Faculty of Catholic Theology sa University of Vienna. Inordinahan si Monsignor Villarreal bilang pari sa itong Mayo 25, 2001 sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral, Ciudad San Rojas ni Most Reverend Onesimo Gordoncillo. Kag iya sining ministeryo ti may damo naman no sa katungdanan gihatag sa iya, especially sa iya priestly formation kag academic service. Nag-serve bilang formator sang 2000 to 2004 kag professor sang Santa Maria Magdalena Seminarium sa Cagay. Kag pagkatapos sang isa ka period bilang guest priest sa Most Holy Redeemer Parish sa Quezon City, nagbalik para tapuson iyang specialization. Okon padayon yung specialization, no? Dito naghatag sang tion sang 2005 to 2012 sa iya pagtuon sa Vienna. Sa diin ti nagpabilin man ining assistant parish priest ng Philippine Catholic Chaplain sa Maria Jomberg Parish. At nagsabi nga pastoral kung nagserbe sa mga kinanglanon na sa pastoral nga bahin sa mga Pilipino o Filipino community sa abroad. Sa mining kabahin no sa nangin pagpanglakaton sang aton karon Bishop-elect mga kalaga. So congratulations for sa atong pagpangumuyo kay Bishop-elect Cyril Jojo Villarreal. Alas 12:08 diri sa aton nga pagpangalagad sa dugang naton nga balita. Cultural Center of the Philippines sa CCP Pasinaya 2026 pagapanagbalayan sang Capiz. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Ronaline de Guzman. SBSK Report. Natala na nga pagapanagbalayan sang probinsya sang Capiz ang Pasinaya 2026, ang pinakadako nga arts sa festival sang Cultural Center of the Philippines sa CCP na pag-iwaton sa Pebrero 7 kag 8 tuig 2026. Ang CCP Pasinaya 2026 magapakita sa madamong ang mga hilikoton, lakip na ang palabas, palihan, palitan, paseyo museo, pamilihan kag paligsahan. Ini nga mga hilikoton nagatuyo sa paghatag sa publiko sa mga oportunidad nga maeksperiensyahan, maapresyar kag matun-an ang nanuhay-tuhay nga forma sang kultura kag taliambong sa mga Pilipino. Ginlunsar sang 2005 ang CCP Pasinaya una ginhuna-huna bilang isa ka plataporma agud ipakita ang mga palaabuton nga produksyon kag programa sang Cultural Center of the Philippines. Sa sulod sa mga tinuig, ang festival nagsangkad kag nangin opisyal nga aktibidad sa pagbukas ng National Arts Month nga nagatipon sa mga artista kag mga grupo sang kultura gikan sa nagkalain-lain nga mga rehiyon sa bug-os nga pungsod. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaline de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita Lokal. Madamuging nga salamat talaga Ronaline de Guzman sa gindulong reporter sa aton nga pagpangalagad sa tema nga paglikas sa kinabukasan. Ang Pasinaya 2026 nagatingwa hindi lamang sa pagpresentar sa mga artistiko nga ekspresyon, kundi sa pagpapaskog man sa aktibo nga partisipasyon sa mga Pilipino, partikular sa mga pamatanon bilang kabahin sa pagpadayon sa isa ka mapagsikag dinamiko nga sektor sang pag-arte o taliambong kang kultura sa pungsod. Ang dugang update sa CCP Pasinaya 2026 mahimo nga ma-access pinagi sa opisyal nga social media pages ang Cultural Center of the Philippines, Capiz Tourism and Cultural Affairs Office, at Capiz Provincial Government Communications Group. Dere mga kalagad, may ara sang registration, no? Pwede ka mo da ka pa-register kay manti para mahibalaan ninyo ang natuhoy sa mga aktibidades no may kang tanan sining Pasinaya akong CCP Pasinaya 2026. Mayara sang nagatuhay nga mga likoton diri, so kabay pa no sakdagon naton ini mga kalagad. Hindi lamang sa pagpalambo no sa aton ibalutuhoy sa kultura taliambong at panublion, hindi bilang aton man nga responsibilidad no, sa pagpuyos on paghatag balor sining mga kultura, tradisyon kag taliambong. Kaya kapati kita pinaagi sini mas mahangpan naton
aton nga identidad, ang aton nga mga palanublion, ang aton nga palaabuton. So pagaywaton sa liwat no ang Pasinaya on CCP Pasinaya 2026 Open House Festival sa Pebrero 7 to 8, 2026 diri sa siyudad San Rojas sa probinsya San Capiz. Para sa mga updates kag mga schedule, di pwede nyo ma-follow ang Capiz Tourism Cultural Affairs nga Facebook page, Cultural Center of the Philippines o kon ang Capiz Provincial Government Communications Group. Sa dugang naton diri nga mga balita, dito kita sa Balita Regional. Dinagyang 2026 fluvial kag food procession nangin matawhay sandig sa kapulisan. SBSK Report. Nagapabilin nga komitido ang Iloilo City Police Office sa ICPO sa pagmentenar sa isa kaluwas mataway kamasadya nga Dinagyang Festival 2026 kasunod sang Generally Peaceful Fluvial kag Solemn Food Procession sang Biyernes Enero 23. Sa pagsambit sa assessment kag monitoring report gikan sa City Joint Operations Center kon CJOC para sa Dinagyang 2026, ang ICPO nagsiling nga ang mga itabo natapos sini asang malinong wala sang dalagko nga insidente nga may kangtanan nga report malin alauna to alas 5 sang hapon sa tong Biyernes. Gindayo naman ni ICPO Officer in Charge Police Colonel Wilbert Parilla ang publiko sa ilang operasyon na nagapadako ngang strikto apang malinong nga pagpatuman sa mapagsulundan, nagapanugos sa tanan nga magsaulog na wala sa anuman nga insidente. Ang ICPO nagbutang sa matinawos sa mga estratiko sa higad sang fluvial route ag sa malapit nga mga convergent points ug masiguro ang kaluwasan sa mga partisipante kag mga manog panilag. May kabugusan nga 7,579 ka mga security personnel nga ginpreparar sa misyon ag 2,823 ka mga resources sa pagsuporta sa operasyon gin-deploy para sa Dinagyang Festival sining nga tuig sumugod Enero 21 to 9 subong nga aga Enero 26. Ilang kabahin sa matikang sa seguridad sang Biyernes, mga police assistant desk kon pads gintukod man kag mga grupo sang pulis nagkoordinar sang suod sa mga lokal nga unit sang panguluhan kag mga kaupod nga hensya sa pagdumala sa pagkontrol sang kadaman, paghatag sang emerhensya nga sabat kag pagbantay sa pagsunod sa mga pagsulundan sa kaluwasan. Nakip ang nagapadayon nga napulo kadlaw nga pagdumili sa paggamit sang hinganiban. Linibo naman ka mga deboto nga kag tumalanaw ang nagbuylog sa mga kaiwatan sa higad sang Iloilo River dalang tema nga bugay sang Ginoo, bugal sang mga Ilonggo nga nagapakita sang pagtuo, pagpasalamat, bugal sa mga Ilonggo suno sa ICPO. Spirit Balita Regional. At congratulations sa bugos nga lokal nga panguluhan sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Damo no sa mga ilikoton nga giniwan nagtakop ka subong nga adlaw alas 9 kay ina sang aga. Isa kasadyan sa kabanwahanan nakuha ang kampyonato ikatatlo gid nga tiyon na ini sang Tultugan Festival. No, nakuha nila sini ang grand nakuha nanging grand champion sa giniwat nga kasadyan sa kabanwahanan kon sa sining kaiwatan makalagad ang kasadyan sa kabanwahanan competition. Nanging first runner-up ang Kailwayan Festival, second runner-up ang Kasag Festival, kag iban pa diri no. May mga special na mga awards gaginhatag. Samtang sa Dinagyang Tribes Competition sa mga tribo-tribo naman ni kuha ang kampyonato sang tribo sa Lugnon. Pangaduwa ang tribo Paghidaet, pangatlo diri ang tribo Panay, pangapat ang tribo Tagabaryo. Okay, so sa mga nakalantaw I know nga happy gid kamo kay manti malagsahon ining nga mga kaiwatan. Kag ginapabugal ginaton ang Iloilo padayon man nga banaag in terms of kultura, panublion. Kag sa namatandaan naton ang Tultugan Festival nagkampiyon man ini sa ginhiwa to nga kompetisyon sa Metro Manila. Kag nagapati kita nga diri sa aton sa Panay manggaranon katama kita sa kultura, taliambong panublion. So dapat gid naton nga halungan kag sakdagon.
Alas 12:16 diri sa aton nga pagpangalagad dito kita banwa sa mga balita nasyonal. Presidente Marcos wala sang nagatipan rason nga nagabalatian suno kay Senadora Amy. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Ginasiling nga wala sa nagatipan kag matuod nga nagapalangga sa mga nagapalibot sa iya utod nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. rason nga nagabalatian ini suno kay Senadora Amy Marcos. Suno pa diri nga sa kadamo sa nagapalibot sa palasyo wala gid sang may nagkabalakas sa iya nga utod. Sa nibaluan nga ginapaidalom sa medical observation sa tong Miyerkules ang presidente matapos ginapasuni nga nakabatsyag sa diverticulitis bangod sa tuman nga stress kag edad. Ginapasiguro naman sa presidente nga maayo ang iya nga kahimtangan agud nga makabalik ini sa Malacañang sadtong Huwebes. Suno kay Amy magaluya ang ikaayong lawas ng iya utod bangod may kanya-kanyang agenda ang yara sa palibot sini. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Madabuging salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gintulong reporter sa aton nga pagpangalagad. Gintuad man sini nga dapat unahon sa presidenteng ikayong lawas kag magpalayo sa mga tawo nga nagadulot lamang sang kinagamo. Nakagtanan diri payag naman sa Malacañang nga hindi na magpaka-plastic si Senadora Amy. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga hindi dapat himuon nga lahog-lahog ay kang lawas sang presidente. Kidugan ni Castro nga matuod nga tagapusoon kag pagtatap ang kinanglanon sang tawo nga may balatian. Samtang sa dugang naton nga balita national, Department of Health kag PhilHealth benefits sa middle class ginaduso nga dugangan. SBSK Report. Nagpanawagan si Executive Secretary Ralph Recto sa Department of Health o DOH kag sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na palaparo ng mga benepisyo kag packages na binapara sa mga individual nga yara sa middle class. Ini ang iyaging payag sa pagpakigsapol kaupod sa DOH Secretary Teodoro Herbosa kag PhilHealth President kag CEO Edwin Mercado. Gimpunto ni Recto nga ang mga yara sa middle class padayon nga nagabayad sa ilang mga buwis kag kontribusyon rason nga dapat makabaton sa nagakaigo nga benepisyo. Sa ilang nga bahin gipayag sang DOH nga yara na ini sa uli nga bahin sa pagkumpleto sang DOH LGU Healthcare Provider Network on HCPN nga nagatuyo nga suportahan ng mga lokal nga units sang gobyerno. Magluwas sa pagpalapad sa mga benepisyo, ginasabat man sa opisyal ang mga tika na magasigurado sa nabatyagan sa mga Pilipino ang programang Zero Balance Billing. Spirit Balita National. Matandaan nga isa ka koalisyon sa mga doktor dumalas sa ikang lawas kag mga miyembro sang PhilHealth ang nagpasaka sa mga reklamo patok kay Recto kag anay presidente kag Chief Executive Officer sang PhilHealth nga si Manuel Ledesma Jr. May kangtanan sa pagsaylo sang 60 billion pesos nga balor sang pondo o sobra nga pondo sa PhilHealth sa National Treasury. Naman may sobra nga kadamo sang kinanglanon sang mga Pilipino labi na sa ikang lawas pagpabulong kag maintenance or bulong mismo sa aton nga makuturan. Bala, bilang sabat, ipayag na Recto nga ang bagay o kung nasambit nga bagay, ginasabat naman sa Korte Suprema. Kag gilayon ginasunod sa gobyerno ang desisyon sini. Sa dugang naton nga balita national, dugang nga sweldo top concerns ang Pinoy sandig sa survey. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 2 sa alagad Ronaldin de Guzman. SBSK Report. Ang pagsaka sang sweldo sang mga mamumugon ang nagpanguna bilang pinaka-urgent nga national concern sang mga Pilipino sa ikaapat nga bahin sang 2025 nga pinakadako nga pagsaka humalin sa tong Marso tuig 2024 sandig sa pinakauli nga tugon ng masa survey sang Okta Research. Sa nasambit nga survey nga ginhiwat sa tong Disyembre 3 tugtub 11 2025 yara sa 45% sa mga respondents ang luyag nga maaksyonan gilayon ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang Balance Luzon kag Visayas nga may 47% sang respondents ang nagpanguna sa pagsiling nga nagapanguna nila nga ginakabalakan ang tukoy sa sweldo. Sunod ang Mindanao nga may 42% kag National Capital Region nga may 41%.
Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ronaldin de Guzman para sa 88.1 Spirit FM Rojas. Spirit Balita National. Manabugi salamat alagad Ronaldin de Guzman sa gindulong reporteri sa aton nga pagpangalagad magluwas sa pagsaka sang sweldo, prioridad man sa mga Pinoy ang pagkontrol sa presyo sang balaklon o kon inflation nga may 41%, access sa barato nga pagkaon 30%, pagpakigbato sa graft and corruption 29%, paglibre nga kag dekalidad nga edukasyon nga may 28%. Samtang sa dugang naton nga balita national sa desisyon kag rebellion bato kay Barsaga pagasol baronasang DOJ. SBSK Report. Pagasol baronasang panel of prosecutors sa Department of Justice ug DOJ ang sedition kag rebellion complaints ipasaka sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group bato kay suspended Cavite 4th District Representative Francisco Kiko Barzaga. Sa tong Biyernes, Enero 23, nagsumiter na sang iyang counter affidavit si Barzaga may kangtanan sa inciting to sedition o paglapas sa Article 142, inciting to rebellion o insurrection o paglapas sa Article 138 sang revised Penal Code o RPC. Hinamyandahan ay kangtanan sa Section 6 RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Ipayag ni DOJ spokesperson Paulo Martinez na nagapangatubang sa reklamo si Barzaga may kangtanan sa Facebook post sini sa Oktubre 2025 nagpakita sa suporta sa mga panawagan nga isiparar ang Mindanao kag hublag protesta sa Forbes Park sa Makati City. Sa Disyembre, insuspender sa House bangod sa mga post ang nasambit nga mamalida kang tanan sa post ni sa social media. Spirit Balita National. Samtang sa ato naman nga balita sa simbahan, Santo Papa naghinyo sa mga obispo sa Pilipinas nga papaskugon ang paghugpong sang simbahan kag atipanon ang mga migrante nga mamumugot. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si Alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Ginhinyo ni Pope Leo XIV ang mga obispo sa Pilipinas nga pabaskugon ang pag-isa sang simbahan kag pag-ulikit sa mga overseas Filipino workers sa ila ika-131 nga plenary assembly. Sa mensahe nga ginpadala sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, nagpangamuyo ang Papa nga tuytuyan sang balaan nga espiritu ang ila mga paghinon-anon. Ang mensahe ginbasa sa mga obispo sa pagbukas ng ila pagsinapol sang Sabado sang aga, Enero 24, ni Archbishop Charles Brown, Apostolic Nuncio sa Pilipinas. Ang mga obispo nagatipon sa Manila tubtob Enero 26 agud hambalan ang estruktura sang simbahan, mga reforma sa sinodal kag mga programa pastoral para sa minilyon ka mga Pilipino nga nagatrabaho sa luwasong pungsod. Ang Papa nagsili nga nagasalig ini nga ang ila sinapol makabulig sa pagpasanyog sang paghiusa sa tunga sang mga tumuluo sa bugos ng mga dioceses kag mga komunidad. Dugang pasini nga ini nga paghiusa dapat magpakita sang nasulod nga kabuhi sang gugmas sang Santissima Trinidad sa kabuhi sang simbahan. Sinibaluan minilyon ka mga Pilipino ang nagatrabaho sa luwasong pungsod nga nagahimo sang panawagan sang simbahan para sa paghiusa kag pag-atipan nga isa ka yabi nga kabalaka para sa mga pamilya sa bugos nga pungsod kag mga parokya sa bugos nga kalibutan karon. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Madamuging nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindulong reporteri sa aton nga pangalagad. Sa dugang naton nga balita, sa abia balita pamilya naghilibion sa mga sobre nga ginbilin para sa ila sang nagtaliwan nga lola. SBSK Report. Hindi mapunggan sa isa ka pamilya nga maging emosyonal bangod sa pagpalangga agaging pabatyag sa ila sang ila nga lola. Ini bangod bag upaman nagtaliwan, may gintugyan ini nga mga sobre nga may pangalan nga gihatag lang sa ila sa tion nga madula na ini. Sa isa ka programa, ginsaysay ang kabuhi ni Lola Corazon o Conzon bago ini nagtaliwan sa tung bispera sang bagong tuig. Pagsaysay ni Lovely, mayos ang nagligay nga tuig sang magpabulig si Lola Zon na selyuhan kag upuro ng isa ka bugkos sang puti nga sobre. Nabaluan nga bago lamang halin si Lola Zon sa to sa ospital kag babaskog pa sang mga nasabit nga panahon. Si Lovely kag ang iya iloy lamang ang nakabalo may kangtanan sa mga sobre nga gimbilin sa ila ni Lola. Subong man, wala nila makita ang unod sa mga sobre sang ila ginupod kag taguon.
Pag-abot sang Disyembre 25, gibalik sa ospital si Lola Zon matapos magubag ang nagkatuoy nga parte sa iya kalawasan. Wa sulod din sa ospital apang sa ulog pa sa iya kadlawan kagsang Paskwa sa ilang palay. Disyembre 28, sa liwat nga gibalik sa ospital si Lola bangod na budlayan ini sa paginhawa pisar nga may oxygen na. Matapos nga ginambal sang doktor na wala na nagaayo ang kaimtangan ni Lola, nagdesisyon ang pamilya nga ipauli ini sa tung Disyembre 31. Bag-o magdangat ang bago nga tuig, nagtaliwan si Lola Zon sa edad nga 79. Matapos ini nga ginlubong, nagulupon ang pamilya agud buksan ang ginbayan sini nga masobre para sa ila. Ang unod sa masobre, tig 10,000 pesos para sa iya bana, sa 5 sini ka mga kabataan, kag pila pa nila ka mga malapit nga himata. Para sa pamilya nga naulila ako nabilin, hindi matupungan ang anuman nga balor ang pagigugma ginhatag ni Lola Zon sa sobre kagibayan sini para sa ila. SBSK Report. Ay, giningaton nga mga katigulangan, no? Ginapanumdum gid kung ano ang mabilin, ano ang mahatag no, sa pamilya bago sila magtaliwan. So saludo kay Lola Zon, kag of course sila kipta siya sa pagpangamuy. Wag aton man nga mga katigulangan, no? Wala pressure alagad ben ha. Wala pressure sa aton nga mga katigulangan. Pero sobra na ang pagpalangga, pag-atipan pa lang sa aton, sobra may lagin hata. So kabay pa no sa aton mga katigulangan dera. Di aton nga andom ang padayon nga bugay sang mahal nga Dios, labi na sa bugay sang ikaayong lawas. Alas 12:28 sa aton nga pagpangalagan. Sa tapusan nga balita sa showbiz, Beauty Gonzalez nagbalik sa Pinoy Big Brother bilang isa ka house guest. Para sa detalye sa nga balita, yara sa liwat sa line number 4 si alagad Apple Queen Labrador. SBSK Report. Nagabalik si Beauty Gonzalez sa Pinoy Big Brother House, apang hindi na bilang housemate kundi house guest. Sa episodes ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0 sang Sabado, ginpakita ang pagbalik ni Beauty sa bahay ni Kuya sa ilang istoryahanay sa confession room. Sa iliwat nga pagsulod, ginsugalaw ang aktres ng mga hakos gikan sa mga housemate nga Sanday Sofia Pablo kag Marco Maza. Sa matandaan, una nga nagsulod si Beauty sa Pinoy Big Brother sa 2008 bilang housemate sa Pinoy Big Brother Teen Edition Plus. Magabida naman si Beauty sa House of Lies, kaupod Sanday Chris Bernal, Mike Tan, Martin Del Rosario, kag iban pa nga stars. Sarang naman nga malantaw ang Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0 sa GMA Network, Lunes, Tubto Biyernes, subong man sa nagkatuhay nga online platforms ng Kapamilya Network. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM Rojas. SBSK Report. Manawagin nga salamat alagad Apple Queen Labrador sa gindo ng report diri sa aton nga pagpangalagad. Kagamay ito pa ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes, petsa 26 kita sa bulan sang Enero tuig 2026. Bago kita magtakop ginapabot gid aton nga pagpanamyaw no, sang malipayon nga kadlawan kay Reverend Father Wilfredo Laisa Jr. Happy birthday kid Padre. Kag salamat sa padayon nga suporta kag pagpalangga diri sa Spirit FM. Kag of course no ang padayon nga pagpangamuyo sa imo. Salamat, happy birthday kay Father Wilfredo Laisa Jr. ang principal no diri sa St. Pius X Seminary. Kag sa ato mga best friend nga sa ulugman sa kadlawan, subong happy birthday kid. Especially kay Genesis Valderrama, Renante De Gala, Ma'am Tessie Bolquerin, kay Pio Pionel Lugap, John Luis Barolo, Edward Lopez, Ma'am Glenda Alagos, kay Sir Cyril Simpas, happy birthday, kay Ma'am Fatima Langorayan, kag kay Jomela Holo, nga nagasaulog sila kadlawan. Happy birthday! Of course, makala o makamusta mo padayon nga pagpangamuyo para sa inyo tanan-tanan. Sila padagasulog sa kadlawan. Subong happy birthday lang sa inyo. Sa kay Sir Christian Billones, happy birthday. Of course, ilakip pa naton no sa aton nga pagpangamuyo
kay subong ti sa ulog man ni Monsignor John Luza ang iyakadlawan dito sa langit. Sa kabaypan, no? Padayon niya mabaton ang mga pugay sang mahal nga Dios. Sabi na ang padayon nga kapahuayan na sa iyang kalag. Sige. May gusto lang sa makalagad kagapas friend naton dira sa may Honey Carinderia, no? Sa manag panyaga wala pa gani panyapon doon. Sa manag panyaga dapi lunchtime sa inyo. Sa wala pa nga gaw lang kamo sa may Honey Carinderia dari sa Lawaan, Rojas City. Kag subuman sa mga kalagad tangan kapangitasang seafood. Kadto lang kamo sa may Reese's Grill and Resto kon sa Nanam. Ang Nanam ara sa may People's Park, ang Reese's Grill and Resto ara sa malapit sa may San Antonio. So tilawi kag pamatud-i ang manamit nga luto ni Chef Joel Patugala. On dessert naman na pangita nyo makalagad. So dira na kamo sa Jack's Coffee kon sa Bread Basket. Ang Jack's Coffee ara malapit kon luyo lamang ina sang Reese's Grill and Resto sa Baybay. Ang Bread Basket malapit naman sa may kon mayara sa mga branches diri sa siyudad sang Rojas. May gusto lang sa ato makalagad kag best friend. Dara sa may Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banika Tulay. Gusto magpatinlo sa mga salakyan nyo da makalagad. Ikat tulak kamo da sa Bath and Body Car Wash sa unahan sang Banika Tulay. Kung nagapangita naman kamo sang gasolina, diesel, crudo, pa-change oil sang salakyan nyo, dali na kamo sa Lawan Petron Superstation Car Service, owned and managed by Sir Mati, Ma'am Christine, and Xavier Viterbo. Lagi sila magbulig sa inyo, agad nga matuman yung handom, mga kalagad, mga mangin mapag-on yung mga salakyan. Or, bisita lang kamo din mga kalagad, no? Sa may Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. Kag may udtuman na sa ato mga kalagad, no? Kung nagakinanglan ka mo da sa mga bulong vitamina akon iban pa para sa ikayong lawas niyo, kadto lang kamo sa Jam Pharmaceuticals and Drug Store. Sa tabok lamang ina sa entrance sa Capiz Doctors diri sa Lawaan, Rojas City. Kung di kalidad naman nga balay kag duta na pangita nyo, hindi na magduha-duha, makig-angot lamang sa JP Orleans Realty Development Corporation. Andagi sila magbulig sa inyo gud matuman yung handom sa isa ka maayo pulido kag di kalidad nga balay kag duta na makasigurado kamo nga bugos nga pamilya makapuyo nga malinong kag mataw. Andagi sila magbulig mga kalagad sa JP Orleans Realty Development Corporation. Kag of course, ginapaybalo tagid sa ato makalagad kag ka-best friend ang aton nga lokal nga simbahan ayara sa pagaywaton nga konsyerto abot nga Pebrero 13, 2026 alas 5 ang takna sapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Diamond Hearts Pre-Valentine Concert featuring Marco Sison and Laika Gayranon. So ang kita kon proceeds diri mga kalagad kag best friend iga parte ni Sir para sa mga galastusan naton sa sining duwa ka mga Jubilee celebrations ta. Ag of course para sa healthcare program sa aton mga kaparian. Dako gid nga bulig, no, ang ato pagsuporta, pagbakal sang ticket, paglantaw sa Diamond Hearts concert, and concert for a cause sa February 13, 2026. Alas 5 sa hapon sa Dingoy Rojas Civic Center. Pwede ka mo makabakal sang ticket, no? Makigangot lamang kay Father Emilio Arbatin, Father Jibin Gumban, o dari sa Chancery Archdiocese of Capiz. Kag bago kita magtakop ginapaabot ko lang akong pagpanamyaw sa akong mga kapdanan man nga mga manunudlo dira sa College of St. John Rojas kay manti subong adlaw sa ulog ang Lasallian Teachers Day dira sa College of St. John Rojas. Of course, the Happy Teachers Day sa inyo tanan-tanan, especially sa OIC President Chancellor dira kay Ma'am Evita Regina Dabao. Sa aton nga principal dara, no, kay Miss Marisa, principal sang high school. Happy Teachers Day kag sa aton nga mga kaupdanan, no, nga mga teachers sa College of St. John Rojas. Happy Teachers Day. Wala
Wala na tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat sa tanang po sa aton nga palatuntunan, madamong gig nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sa aton nga kabugusan, palbugos nga broadcast station team, pangalan sa aton overall chairman, Most Reverend Victor B. Bendico Didi. Sa aton station manager, Reverend Father Mark Granflor. Technical Director Alagad Mingming Wego, Partner Technical Alagad Benny Dalida. Kaupod man sa itong mga technical staff Alagad Ana Marie Desma, Alagad Albert kag Jonas Pastarana. Nangin kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinag sa pagserpisyo sa tawo. Ini naman sa Alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante ko gamay ka o kunda ko, taas man o kundo po. Basta sa masakit ikaw gilamang mapailayo, kag imo pagtuo hantop gid sa makaakit. Mayong udto kag God bless Pilipinas. Matungod nga balita, ambag nga serbisyo sa tagsa-tagsa, komentaryo na wala kapangontra. Sa balita, serbisyo kag komentaryo, Spirit FM ang bahala sa panyakan nyo. SB na, SK pa. Spirit, balita, serbisyo kag komentaryo. SPSK sa